Pagpang-hold up sa isa kagasolinahan sa Santa Barbara na hulikam. Hold upper arestado matapos aksidente nga natirohan ang kaugalingon. Mga sospek na pierde kuno sa sugal. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Nakuhaan sang CCTV camera ang ining mga hold-upper pasado las 7 Sabado sang gabi sa barangay Balibagan Este, Santa Barbara. Samtang ginatayaan ka ginabuklas-buklas kaginsipo taba na masobra 22,000 pesos nga benta sang kahera sa sininga gasolinahan. Nalig lang nga nagsulod ni ang duwa ka tawo nga nagasakay sa motor. Tapos na naog ini ang isa nga nakaitom hoodie kag nakaitoman pants kag didto ma'am nagpalapit sa cashier kag nag-declare sa hold up. Apang, kung may malain gani nga tuyo, panigurado, may baylugid nga mirisi. Samtang nagapalagyo, di malas nga natiruhan sa isa sa mga sospek nga ginkilala kay Alex Alvarez, 33 ang barangay Santa Clara Uton, ang iya kaugalingon. Bali sa pagkandak naton dito sa investigation ma'am sa kay Alex ni mismo sang pagsulod niya sa pusil niya sa iya nga sling bag naglupok. Naigo siya sa paa niya. Samtang ang upod sini nga si Edmark de la Cruz, 32 ang barangay Takasaro, na desisyonan nga ihalid na lang ang upod bangod sa paguna-una nga mawad-an na ini sa ginawa. Dito na kag nakabaton man sang impormasyon ng Santa Barbara Police angot sa ginaaligar shooting incident. May tawo nga allegedly biktima sang shooting incident nga ginbilin dito sa barangay Malawog. Kag sa ospital, positibo nga ginkilala sang kahera ang mga ginapasoni biktima sang pagkatiro. Amo gali ang hold-upper. Voluntaryo naman nga nagsungka sa Haro PNP si Edmark kag nagpahayag nga nakaprenda gali sang 15 mil ang iya sili motor. Bangod sila nga duha sang kaupod nga suspek na pierde sa sugal nga pusoy. Perde mo sa ano? Ano no? Perde namin sa sugal. Dayon? Ano naman nakomento? Ano kaya naman? Dugang pa ni Edmark, wala ini naguna-una nga hold up ang solusyon sang abyan sa pagawad sang iya nakaprenda nga salakyan. Nagapangatubang sang reklamo nga robbery with violence or intimidation ang duha ka mga sospetsado. Naibaluan nga nagatrabaho bilang driver si Alex samtang konduktor sini si Edmark. Upod kay Hans Tisherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.